This time, pag-aadso na naton kung paano gamiton imo ruler para sa pag-measure sang height sang imo elevation. Just like this elevation drawing, which is the front elevation, isahan naton sa pagtultol sa ruler naton kung diindampi ang distance nga 0.60, which is the distance sa imo in GL pakadto sa imo FFL. So amo ini ang aton nga 0.60. Ang 0.60 is the distance from 0 to line pointed by the arrow sa aton nga drawing. Okay, sa aton sample sang ruler. Okay, so tutulan nyo na. Next, ang 0.60, paano na i-plaster po ng ruler mismo ang nagatatlong amo ini. Okay, so halin sa 0 dire, kadto ikaw sa 1 point after sang 0.5. So ito nga, that is 6 mm. Okay, following is the height of 3 meters. Nga mo ang standard height sang distansya from FFL to RBL or the top of the roof beam. So amo ini nga distansya adin sa FFL diri pakadto sa RBL. Here it is. Amo ini halin sa 0 pakadto sa 3. This is 3 centimeters. That is the distance from 0 to the arrow pointing to the line aligned to number 3. This is the positioning of your ruler when measuring sang aton nga 3 meters or 3 centimeters sa atong drawing. Next, ang 2 meters nga actual distance, which is only 2 centimeters sa aton nga drawing, amo ini ang pagtultol. That is the distance from 0 to line pointed by the arrow. Here is the line, which is aligned with number 2. This is how you're going to use your ruler para tultulon. Ulindampi ang 2. That is from 0 to 2.